Letra H. Makilala ang mga butang nga gasugod sa letra H. Mga bata, naibaloan bala ninyo kung ano ini nga letra? Insakto, amo ini ang letra H. Ini ang dako nga letra H, kag ini naman ang gamay nga letra H. Kabalo bala kamo kung ano ang tunog sa letra H? Insakto. Liwat. Sulito naton 5 ka beses. Very good mga bata. May-ari ako diri sang nagkalain-lain nga mga leragway. Kilalahon naton isa-isa. Kabalo bala kamo kung ano ini nga laragway? Nagasugod ang ngalan sa letra H. Husto mga bata. Holen. Liwat. Ho. Len. Ho. Len. Holen. Sunod nga laragway amo ang insakto, husay. Ang husay nagasugod sa letra H. Ano ang tingog sa letra H? Insakto. Hu, say. Hu, say. Husay. Sunod nga laragway amo ang husto mga bata, hari. Ang hari nagasugod sa letra H. Ano ang tingog sa letra H? Insakto. Ha, ri. Ha, ri. Hari. Ano naman ini nga laragway? Insakto mga bata, habon. Ang habon nagasugod sa letra H. Ano ang tingog sa letra H? Insakto. Ha, bon. Ha, bon. Habon. Ano naman ini nga laragway? Nagasugod ang iyang ngalan sa letra H. Insakto, hagdanan. Ano ang tingog sa letra H? Husto liwat. Hag, da, nan. Hag, da, nan. Hagdanan. Sunod nga laragway amo ang insakto, hipon. Ang hipon nagasugod sa letra H. Ano ang tingog sa letra H? Insakto. Liwat. Hi, pon. Hi, pon. Hipon. Ano naman ini nga laragway? Very good mga bata. Helicopter. Ang helicopter nagasugod sa letra H. Ano ang tingog sa letra H? Insakto liwat. He, le, kop, ter. He, le, kop, ter. Helicopter. Very good mga bata. Kay ga-participar gid kamo sing maayo, tagaan ko kamo sang sa liwat, ano nga letra ang ato natun-an sa subong nga adlaw?
Very good mga bata. Letra H. Ano ang tunog sa letra H? Very good mga bata. Sa liwat, isa-isahon naton ang mga butang nga nagasugod sa letra H. Holland, husay, hari, habon, hagdanan, hipon, helicopter. Oh, ikaw naman. Maghatag sa mga butang nga gasugod sa letra H nga wala sa natun-an naton kagaina. Very good mga bata. Kag diri natapos ang aton klase. Hasta sa sunod naman naton nga pagkilit-anay. Bye-bye!